Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Zamla City 8 na, maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sige, di sila makontak. Okay lang, ang lakat sang panahon na dapat check na ton na sinimaterian. Pero, alang-alang sila, masako man guro because nga ti haliman sa nagligad nga daw ang ila sining trabaho mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Gani man baldado gijang globe subong amo ni nga halos anang nga globe globe lines kag globe mga cellphones dira o naka-off ang halos tanan-tanan. Aksyon Firing Line. Sige, la City Nueve na sa aton sini nga pagpangalagad bakaksyon sa mga utod daton gyapon nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom santay tay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:09 na. Subong nga adlaw mga aksyon yari na kita sa aton nga pagpangalagad sa adlaw sang Biyernes, Disyembre 17 na 2021. Action Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 8 ka adlaw ang nabilin kag baga sa ulog na kita sang Pasko mga kaaksyon lapit na gid lang daso na gid nga inadlaw iniho samtang 15 dias ang nabilin kag magasaylo na kita sa panibag-o naman nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi amo ang 2022. Action Firing Line. Bukas na aton sa Facebook page, Pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874 mga ka-aksyon. Hindi lang ako mamangkot, aray subong nga gabi send lang kamo sa inyo sa greetings, kag inyo sa mga komento karon sa aton sa mga balita mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, tob-tob las sa nuwabeng takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang mga balita nga dapat atong tutukan sa aton sining pagpangalagad? Unahon tanay karon dugay report baka-aksyon as of this afternoon allegedly may ara sang 4 nga nagkalamatay diri sa probinsya sang Negros Occidental bangod sining nasambit iya nga si Bagyong Odette nga naglaslas diri sa aton. Action Firing Line. Kag i-check taman karon mga kaaksyon ang tagsa-tagsa ka mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental nga ginaigo gid tudo labi na gid sa southern part sang Negros Occidental ang area sang Kabankalan kaina ara na sa ulood to pero padayon gihapon nga ang tubig nagatiner sa pila ka mga barangay nga apektado sang baha. Action Firing Line.
Kag ang iban nga balita diri sa Bacolod, check man naton sa matinion karon digidugay patrol kon pilagid kabilugan ang mga apektado nga pamilya. Kay sa pagintindi ko, masobra 30 ka pamilya sa Barangay Banago ang gina-check subong sang Barangay Kapitan kag DSSD. Kay ini sila waay gid bilin ang ila sini nga puloy-an mga kaaksyon. Action firing line. Sa probinsya damo-damo man nga mga puloy-an gid ang pinanglupad man ang mga atop kag pinangwasak sang hangin mga kaaksyon. Grabe yan no. Action firing line. Si Udit mga kaaksyon kag ang kapulisan aton subong padayon man nga naga-monitor sang sitwasyon naton ang iba nagpabilin sa evacuation center agod i-secure ang seguridad sang aton siri nga pumuloyo nga ara gihapon nagapabilin sa evacuation mga kaaksyon. Action firing line. Isa-isahon tanan karon kag iban pa nga balita sa aton siri nga pagpangalagad. Action Brian Morden. Action firing line. Samtang si Kwan mga kaaksyon no, si Kwan si COVID-19 subong adlaw sa Pilipinas naka-record kita sang 582 nga bag-o nga kaso kag yara sa 10,167 ang aktibo, 50,570 na ang patay sang COVID-19. Action firing line. And suno sa World Health Organization, may posible nga pagabuslan ni Omicron ang padasig nga paglapta sini diri sa Pilipinas mga kaaksyon. Buslan niya si Delta. Ano man yung sitwasyon man. Nagabinagyo ay pata naka-move on sa bagyong Odette pero ang Omicron nag-aabante man. Action firing line. Ay, sus ko nga sitwasyon nga. Anyway, sige, mangin hinalungon kita sa tanang nga tiniyon. Health protocol and subong man ang mga face mask na dira. Kag ang bakuna sa gihapon ginapakig-away ni sa gobyerno batok sa way pa nakapabakuna. Action firing line. Si bagyong Odette mga kaaksyon as of this afternoon, suno sa pag-asa, ato na siya dito sa Uluunhana, pagwa na sa West Philippine Sea, sa sining matiniyon kay sini mga alas 3 ang hapon na si Platan siya nga tuto nagabira-bira naman sa Puerto Princesa mo, sini Palawan, nga may ara gyapon sang kabaskugon ang hangin niya, 155 kilometers per hour mga kaaksyon or per ora, kagang iya sini nga ulan 215 ang kph man, kagang iya panglakaton sini 25 kph mga kaaksyon. Action firing line. Ang mga lugar gid nga apektado sa signal number 3 amo ang northern portion sang Palawan, ang El Nido, Taytay, Aracile mga kaaksyon, Dumaran, Rojas, San Vicente sa Puerto Cagayan Silio, kag Cuyo Islands mga kaaksyon. At toto siya subong ginalauman pa nga ining si bagyong Odette magalaya sa buwas sa kagahon didto sa lain naman nga lugar. Action firing line. Werte ka Odette, grabing ginbilin mo diri sa pungsod Pilipinas, ihimplo o kon kumpara ini sa aton siri nga mga otoridad labi na gid sa pag-asa nga ang pwersa ni Odette mga kaaksyon amo gid ni Yolanda. Action firing line. Amo gid ni Yolanda nga nagluntad sa tong 2013 kundi ko magsala nga nagpatay sang masobra 2,000 ka mga utod ta didto sa Tacloban mga kaaksyon. Action firing line. Subong medyo nagakwan pa, naga-record pa ang aton sini nga kwan ang national disaster naton kung may pilagid ka mga nagkalamatay sa kabugusan sa Pilipinas kay kon didto naton tulokon sa Surigao, sa area sang Samar, sa area sang Bohol, sa area sang Leyte mga kaaksyon, Mindanao portion, no? Kag sa Cebu area. Grabe man tong sitwasyon sang kahalinpas sang kahapon sang hapon tub-tub kagabi. Action firing line. Ang mga balay to atop na lang ang kitaon. Ang ila sining makakahuyan kala utod man. Ang mga salakyan way na nagaililidog, mga motor nagkalalumos pating mga sakayan pang dagat mga kaaksyon, igo maghulpa ang tubig, ang sakayan ara na sa malak. Action firing line. Pwerte iyang igo ni Odette mga kaaksyon. So diri sa aton sa Negros Occidental, ang natulutam-an gid diri sa tonti sa area sa sur nga bahin mga kaaksyon. Check tanay karon ang duga nga detalye sini. Action firing line. Si Kwan subong mga kaaksyon, si Odette mga kaaksyon, suno pa sa Philippine Coast Guard, yara sa 6,778
ka mga pasahero ang driver sa mga lugar sang Bicol, Central Visayas, Northern kag Eastern Mindanao, Eastern Visayas, Western Visayas, Southern Tagalog ang stranded gihapon sa sini nga mga tiniyon. Action firing line. May ara sang 3,221 ka mga rolling cargos, 84 ka mga vessels kag mga bangka ang stranded man sa sini materiyon wala sang biyahe for security kag safety sa tanan-tanan. Posible mag-resume ang biyahe buwas pa ning adlaw. Action firing line. Mayumana sa mga mangingisda naton hindi lang gid anay magkuan although nga diri sa aton posible way na gid man kita sang signal diri tuma na gid ang katawhay sa sitwasyon unlike kagabi nga ti kahaladlukan sang huyop sang hangin nga nagabagrong sa aton siri palibot mga kaksyon. Action firing line. Ti ang mga puloy-an nga medyo maluya-luya gid iya pagkatapos mga kaksyon kuan inang tawag naton himo sa light materials. Grabe iya mo. Ang iya nga lupad sa mga atop, tagalambot iya taga 100 metros away from the area mismo nga dira gaungot ang balay. Action firing line. Kalatumbang kagamitan, igo pagbalik sa mga tao nga nag-evacuate makaksyon sa evacuation center. Ang iba nagsaylo lang sa iban nga puloy-an nga medyo inang ginatawag naton iya makabakod-bakod ang puloy-an pagpuli nila kinasang aga why na bilin. Action firing line. Masubo ang dulot ni Bagyong Odette sa aton diri hinampot para man ang Pasko kag bagong tuig pagkatapos way kay imoya balay. Action firing line. Sige, amo-amo ng sitwasyon la City 18 na sa aton nga pagpangalagad di na ta magpadugay pa. I-check naton sini materiyon makaksyon ang probinsya ang unahon naton. Kaya diri sa Bacolod, kaina, nabatian tanuan sa mga report sa aton sa mga patrol reporters nga ang Bacolod, libre kitaya sa kaswalidad, meaning wala sang fatality diri sa aton way sang patay sa syudad sa Bacolod, but sa Negros Occidental allegedly may ara sang apat nga ginapa-confirm pagidi naton sang husto ho. Action firing line. Ting confirm diri nga isa nga patay sa San Carlos City mga kaksyon. May ara man sa Moises Padilla. I-check tamanay kung may ara man sa Manapla, no? Ang isa diri amo nang ginasigurado pa naton, no? May nagapamangkot sa aton sa Sipalay area. Sige, hulat-hulat lang kamo karon kay i-plastar ginaton ina sa inyo. Firing line. Isa-isa mga kaksyon la City 19 na sa aton siring pagpangalagad subong gabi. Online sa firing line. Na-check naton sa mga tiniyon ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpangunan ni Doc Zipar Gerhart Kailian kung kumusta ang ila subong sitwasyon sa pagkolekta sa mga datos kay kainasang udto may ara sila sang kabudlayan bangod nga ti sa nambal na naton una-una mahina ang internet. Sir, base may mga pictures ka lang da, sir, to flash aton sini nga live, sir. Nilan da, sir, no? Ang internet mahina, ang aton sini nga mga telecommunications, backdown man ang iban, ang aton sini nga sineko, no seko, naka-blackout man sa pila ka porsyon sa Negros Occidental. Firing line. Diri iya sa syudad sa Bacolod, kon sineko ang paghambalan, may mga porsyon na din nga na-energized mga kaaksyon, ano? Nakabalik-balik na, may mga porsyon pa man nga wala mga kaaksyon. Firing line. Amat-amat lang kay di man madali-dali sang sineko. Imagine mo na nga kadamo-damo sa mga poste nga nagkalatumba, may mga linya sang kuryente nga nagkalawangwang. Oo, hindi man basta-basta. May mga kahoy nga nagsalalampaw. Online sa firing line. Pero sa aton sini nga linya ang pinuno sang PDR RMO makaksyon si Doc Zipar Gerhart Kailian. Doc, may gabilot sa imo dira pasensya gid sa disturbo sa Action Brian Mordan. Yes, Action Bayan na. May yung gabi siya. Tanan na tagpalamati isang Action Radio. Aha. Doc, kawangan siho lang kami kay nasang odto medyo hindi pagid kompleto ang mga data halin sa iban nga mga banwa kag syudad sa probinsya. But tonight, Doc, may mga datos na kita, most likely, allegedly, may ara sang apat nga nagkalamatay, Doc, sining Bagyong Odette kagabi. Yes, pero wala pa na siya sa way pa ka tag-official report ang ating mga LGUs. Duwa sa Padilla, isa sa Manapla, isa sa San Carlos.
So ano pa natin tulat pa natin ang mga official report nga may ara sang blotter kaya mo na siya ang official nga may nga requirement para sa aton nga official nga pag-report sang aton nga mga casualties. Aha. Bali duha to Doc sa Moises Padilla, no? Isa sa San Carlos kay isa sa Manapla. Pero may dapat amo na siyang grabe, no? Sige. Doc, anon initially, ano ni nagkalahinabo sa ila, Doc? Although nga waiting pa kamo sang additional pagin nga information. Aha. Ang isa ni daw nagtulod lang sang sang iya motor, nadagdagan sang puno sa kahoy. Sus, grabe, Patay. no? So, managani ang Brian, wala kita kabalo kung tanuta. No? Aha. Pero siya nagtulod lang sa motor ya. Uy. So, dagdagan, napatay. So, ang Mhm. isa naman niya, ang aton nga sa Manapla, daw nagsalbar sang iyang, nag-check sang iyang baruto. And Baruto. then, nag-lang bangka. Tapos, sa pag sa patayman. Uy. Wala man lang sa pagsalbar yan. Isang bangka, siya, wala sa salbar man sa bangka. Baligin And sa then, Albarya, Doc. ang- I'm sorry, Doc. I'm sorry, gin sa Albar niyang Baruto, may bata, Doc. Ang sa Baruto. Wala man to sang nakabutang may bata. Bali ang Baruto lang gin sa Albar niya kung tani. Ang iya kay Tilay, bihod din na mo ang baruto. Oo. So, ang iya, so nang sa naman, ang sa Carlos daw, tumbang kahoy, Uy. igo ang iya nga balay, hindi Aha. na sa sulod ng balay. Okay. Ang atong gadoso sa motorsiklo sa dinto ni Doc sa La Carlota or Dahil naman sa Dilia. Moises Padilla ni saya. Wala sa La Carlota. Isa lang. Pero may isa pa gid sa Moises Padilla, no? Daw may, sige, dali lang kayo daw. Sige. Dali lang ha, mamakot. Sige, May okay nakarlo, lang. tatanga casualty. Mhm. Amo tong, La Carlota nang nagtulod sa motor, no? Okay. Ang Moises Padilla, Aha. ang bata, ay tatlo gigili sa Moises Padilla. Aha. Bata, Mhm. ang duwaya, wala pa information pati sa duwa. Okay. Under investigation. Okay. Aha. So, nabigili action Brian, no? Oh. Grabe. Ang nagtulod sa motor, La Carlota. sa La Carlota. Oo. Tapos isa ka bata sa Moises Padilla, isa sa Manapla, kag isa sa San Carlos. Isa ka sa ang sa Manapla drowning na. Aha, Lumos siya nalumos. yung salbar yung iyang Aha. So ang data nyo da subong ya Doc ya apat lang gid ang patay. Tapos may duha pa kamo karon nga gina-check sa Moises Padilla man gyapon. under investigation. Under investigation pa. Bao grabe. Doc, as to sa mga evacuees naton, kumusta subong nakahalos balik-balik na Doc? Aha. Ang evacuation nato, no. Ang wala pa kita siyang Okay, pagbalik okay. ng aton evacuees, but ari na ang aton nga official report sa aton nga PSWDO, no. Aha. Balamong ang aton nga report sa mga DRMO collate ang aton PSWDO kaya gina cross check, no. Aha. So sa San Carlos City may 5 barangays affected. Number of families affected is 620. No? Number of persons affected 2,544. No? Number of evacuation is 6. Total number of evacuees is 2,544. Sa Calatrava, no, may kita number of families affected 166. Individuals is 496. No, ang evacuation center is 163. May total evacuees ka 496. No. And then ang sa Toboso, 250 ang affected families. May 750 number of individuals, no. So ang evacuees is 750. Sa Escalante, no, 10 barangays ang affected, no. And ang number of families is 924. Number of individuals affected is 2,529, no. Ang number of evacuation center nga gin-use is 41 kabilog. Ang atong DSB, may 5 barangays ang affected, no? 113 ang families, 489 individuals. No? So, ang atong Sagay City, 4 barangays ang affected, 869 ang number of families,
2,659 ang number of persons no affected. Ang ato naman nga sa Cadiz City no yara sa 284 ang number of families affected no. Ang iyang ang families no ara sa 1,000 ang individuals Individual. 1,194 number of evacuation use is 27. Ang Sagay City may 4 barangays affected no 869 ang atong number of families affected, 2,559 individuals no ang number of evacuation na damaged is 5 no 5 evacuation centers no. Ang atong Victoria ang atong nga Manapla ara sa 180 affected families, 665 number of individuals and 8 evacuation centers. Ang atong Sagay 1,086 families affected, 4,225 number of individuals using 11 evacuation centers. Ang atong Silay mayara sa 861 number of families affected with 2,678 individuals using 22 evacuation centers no. Ang atong Talisay may ara sa 553 families affected, 1,039 individuals using 17 evacuation centers. Ang atong nga Murcian may ara sa 25 families affected, 125 individuals. Ang ato naman nga sa Bago City yara sa may 10 barangays affected, 322 families and composed of 1,513 individuals using 59 evacuation centers. Ang aton nga Pulupandan 301 families affected nga yara sa 1,114 individuals. Ang atong Valladolid may isa ka barangay ang apektado nga 10 families nga composed of 23 individuals. San Enrique 127 affected families nga may yara sa 514 individuals using 2 evacuation centers. Ang La Carlota City ang Valladolid 1 no nga barangay may 10 families affected, 23 individuals. Ang ating San Enrique 127 families affected, 514 individuals, 2 evacuation centers. La Carlota City 6 barangays affected or 8 barangays affected, 169 affected families and 716 individuals in 5 evacuation centers. Ang Pontevedra 63 families may ara sa 278 individuals. Ang Hinigaran 1 barangay affected, 50 families, 250 individuals no. Ang atong nga Binalbagan may ara sa 4 families affected, 12 persons no or individuals in 6 evacuation centers. Ang atong nga Himamaylan may 121 families affected, 605 individuals in 6 evacuation centers. Ang atong Isabela may 10 barangays affected, 856 families, 1,682 individuals. Ang atong Moises Padilla may 30 families, 150 individuals. Ang La Castellana may 28 families, 111 individuals. Ang Kabangkalan, ang nakatag ng Kabangkalan, 7 barangays affected, 234 affected families and 929 number of individuals in 33 evacuation centers. Ang Ilog no, may 12 barangays, 137 families no, 530 affected persons and then 15 ilang evacuation centers. Ang Kanduni 2 barangays are affected, 10 families, 45 individuals. Ang ating Kawayan may alasang 6
barangays affected 1,144 families, 5,196 individuals. Ang atong nga Sipalay niya sa 186 families affected, 577 individuals. Ang may 93 sila ka evacuation centers. Ang Hinubaan, yara 9 barangays affected, 316 families, 809 individuals in 14 evacuation centers. So may total ini nga 97 families affected, or 97 barangays affected, 9,841 families, 34,462 individuals in 543 evacuation centers. So, may kaundan sa atong population affected sa siningan ng mga tinion. So, ang nagpuli na gali, Bray Arino, ang Escalante, nagpuli ng evacuation Escalante. Ang Victorias nagpuli naman. Ang Silay nagpuli naman. So, ang Escalante, 2,529 nagpuli na. Ang Victorias, 4,225. At ang Silay, nagpuli naman, 2,678. So, ang total na nabilin subong sa evacuation center is 25,020. No? Okay. Kay na, sir, ang may report kami from Kabankalan mismo, ang amon ni reporter to dito. Ang baha kay na, sige, pagyapon, subong sir, kumusta na, sir? Medyo nag-subside na ginman. May yapon, hindi kami ka... Grabe, no? Hindi kami ka tabok sa ilog. Sa ilog. Nagpadala na kami to sang duwa ka team, no? Sang responders, with the permission sa ating action officer at ang Ricardo Diaz kada ang atong gobernador nga ready kagina sa atong command center, no. Nagpadala kita sa atong mga responders coming from the PDRM office no sang probinsya sang Negros Occidental no, sa PDPD personnel, no. Ang atong subong, no, nag-augment sa pandak sa rescue operation. Nagpadala man ang atong NOPO, no, ang atong sa pagpanguna sa atong Provincial Director Romy Pagif. No? Ang subong ari naman ang atong Philippine Army Brigade. No? Mapadala man sila sa ilang mga units para magbulig man rescue. Ang atong Philippine Coast Guard, no? Nagpadala na sang una-una gitong Coast Guard nagpadala, no? Sa pagpanguna sa atong commander, no? Commander Captain Vic Librilla. No? So halos tanan nato subong nga mga assets, no? Naton para sa pag-augment sa Kabankalan taga ilog, no. Dahil kayong ilog hindi pa gid kaya sudlon. Sir Brian. Sir, inang ang kwan, sir, check ko lang kung nakalabot ini, sir, sa imo Igtalupangon sa barangay Locoton, may isa ka Iloy kag mga kabataan niya ang nagkalaanod man, sir. I don't know kung naran sa Locoton din ning Locoton. Kabankalan, sir. Kabankalan. Wala pa na ay way pakasulod. Siyempre, we are undergoing rescue operation, so hindi pa na ma-account na yes. action by, no. Tapos wala pa sila kahatag man sa report because na correct. They are busy kay bilogin nga bilogin nga syudad ng baha. Sir, magambal kita sumaka ang tubig. Anong sitwasyon ginila, sir, ka gabi, sir man? Why ni sila kabalo kong gobyerno halin pataligal ga si mana nga tinawganay sa ila? Why gid matigayon sila ang forced evacuation? Actually may nag-force ka preemptive evacuation ng Kabankalan. Pero galing kay may mga areas, no, kumbaga wala gin-expect ang pag-overflow sang ilog ng river, no. So wala na expectar nga tanan-tanan gid ang maigo, no. So wala man ka sinagila, no, but amo ni gani ang ilog kag ang Kabankalan wala lang ang baha. Minimal lang gid ang igo sa bagyo sa probinsya. So ito nakapreparar kita. I see. Kagabi, sir, kung diri kita sa Bacolod, do dito na batyagan ng ulan, pero dito sa southern grabe gid man ang ulan gali, sir, kagabi gid. Dito gid nagbubo todo. Sa iyagid mga bukid kabakiran nga gid nagbubo siguro action by kay siyempre ilog gid ang river nagapuha ni siya sa iya water
sa tubig sa iyang mga kabukiran Aha. kaya nanaog sa pakadto sa aton sa ang ilog Labangan River pa sulod sa bakto sa ilog Kaanis Kabangkalan. Ay, sir, lastly, sir, ano gini nga mga barangay sa Kabankalan, sir? May data tada nga subong ara gyapon under Wala pa kami rescue lista, center? wala pa ko lista di action Okay, drive, no? sige, sir. Sa mga barangays affected na Aha. ala pa under water sa Subo. Sige. Doc, with that, salamat gid Doc sa mga serbisyo. Pasensya gyud sa disturbo ngayong gabi. God bless sa aton tanan, Doc. Keep safe sa aton tanan. Yes, sa action drive kaya madamong salamat sa ngalan sa aton nga Governor Bong Lacson. Madamong salamat at ngayong gabi sa Action Radio. Action Radio, Bantay Bagyo. Last 7:37 in Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. There you have it si Doc Gerhardt or Zipar Gerhardt Kailian. So, confirm, ining apat nga nagkalamatay, isa sa La Carlota, nagatulod sa motorsiklo na tumbahan sang kahoy, patay mga kaksyon. Isa sa Moises Padilla, bata ini. Sa Manapla, isa man, nagluwas kuntani sa iya sining bangka na lumos. Kag sa San Carlos City, isa man, nga natumbahan sang kahoy, patay. Action Firing Line. Gina-check pa subong kay sa Moises Padilla, allegedly, may duha pagid nga patay pero hindi pagid nila masigurado ina. Kaya gina-investigate pa nila. Sa area sang Kabankalan, didto nakatutok subong ang aton sining nga mga search and rescue teams like Philippine Army, PNP, Philippine Coast Guard, kay mga rescuers from the province magaksyon. Kay padayon gihapon ang tubig didto way pagid naghulpa, way pagid nagsubside sa mga barangay. Dali gid lang kay Kuwaog ko Section Alvin Graba sini Matinion. Kung ano gid nga mga barangay sa Kabankalan kay didto ni siya halin sa ilog kag Kabankalan kay na ang misyon niya, kay subong si Doc Kailian, way pa siya sang record sa mga affected barangays gid. But I guess Action Alvin Graba may ara sang initial sa sini mga kaaksyon, Action Radio, Bantay Bagyo. Okay, aris Action Alvin na Graba sa Baron, tanang iya sining coffee time. Action Alvin, may gabi dra sa imo, Action Alvin? Yes, mayong gabi action, Brian. Wala lang kadugay. In 5 minutes, bago lagid kita ka-abot. Nagikan man, nagikan sa syudad sa Kabankalan, but sad to say, why kita nakaproceed sa Banwasang Ilog? It's because masyado ka dalong gid action na Brian. Dahil lang Action Alvin, Kabankalan, ang next na ilog na. Yes. Kung halin ka diri sa Norte, Pasor. Yes, So, action na pag Brian. may tabukon kada nga suba nga dalom, Action Alvin? Kung halin ka sa south, going ka halimbawa, halin ka sa syudad sa Kabankalan, going ikaw sa southern part, especially Barangay Dankalan, going sa Banwasang Ilog, wala ka na sang kundi ang taytay lang gid, no? Ang taytay sang sa area sang Talubangi. Amo ning Talubangi. Oo, Taytay. amo ni ang pinakadako nga taytay. Okay. Now, kung halin ka naman sa syudad sang Kabankalan, going ka sa proper sa Banwasang Ilog, isa man gihapon ka taytay ang imong makita dira kag matabok ka, amo ang tawag nila is Malabong Bridge. So ining Talubangi kag ang Malabong Bridge amo ning nag-alalwak ang tubig, Action Alvin. Yes, correct, Action Brian. Diri nagatap ang ini nga duha ka mga taytay, no? Panong natabo? Because kagina sa istorya man naton kay Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe sang Kabankalan City PNP, ang tubig, Action Brian, alauna pagid lamang sang kaagahon, nagaamat-amat na iya dulhog. Okay. Sa tanan nga mga suba because sa pagpakigangot naton sa iya, sunod sa iya, mga launa pasado magin rescue kuntani Kay nasang kaagahon. Oo, may gin rescue kuntani ang mga kapulisan sa pila ka mga pumuluyo sa Barangay 6. Amo ni ang lugar sa Purok Rojas kag sa Purok San Jose, Barangay 6 sa syudad sa Kabankalan. Sang na-rescue na nila, Action Brian, upod na diriya, ang natabo sa pag-rescue nila, nakibot sila, Action Brian, sugata nila ang masyado kabaskog nga dalo sa tubig gikan sa ilog Hilabangan River. And that is why ang mga anong kapulis kagina nga nag-rescue kuntani, sila naman ang gin-rescue, Action Brian. Why sila kabalik? Wala na sila nakabalik. Sa gilayon nga ginabalikan sang mga sang DRRMO sa syudad sang Kabankalan, Action Brian, ang ining lugar. Una nga pag-responder dito, gamit nila ang ang ining grader
Grader ang isa pa. Ang Bakho. Bakho. Aha. Ang Bakho Action Brigade nga ginsakyan sang pulis. Sus rescue man. Ina bangod masyado na kadalom sang tubig. Sa presentation man kagina kag pagpakig-angot naton kay Colonel Cruz Action Brigade, ang iban nga mga tao dito, even ang Deputy Chief of Police sa siyudad sang Kabankalan, si Lieutenant Mel Garejo, nga taga dira man sa Barangay 6, nga giresponderan man kunta nila para i-rescue. Asusta kay wala gid. Tub-tub alas 3 kaina sang hapon wala pa to na rescue. So kumusta ang sitwasyon? Ang tubig, anong mga balay na medyo na alapawan ng iban? Atop na lang kitaon o anong plastada? Yes, action na Brian, no? Sa pagpadulong man naton na dito, it just so happen ka masyado ka pigaw gid sang signal. Although nakakuha kita, thank you gid sa DRRMO. Sa syudad sang Kabankalan nakakuha kita sa mga videos diri sa area kay base bala mabuligan man kita na Sir El Rey. Ipasa lang naton, no? Ining mga videos nga nakuha naton, lipot ni ang iban ari mga pictures action na Brian para at least makitaan man naton. Sa pagpadulong naton na dito, nagsakay kita from sa Ceres Terminal. Diin dira mismo ang nagapundo ang mga tao sa posibilidad kag paglaong nga makatabog from area sang Talubangi pakadto kuntani sa Taytay sang Talubangi na mismo action na break kay matabog pa sila. Ang iban mapauli sa Kawayan, ang iban mapauli sa Banwa sang Ilog, ang iban mapauli man sa Kanduni. Kaga iban pa nga lugar, especially kung sa syudad kasang Kabankalan mataklad pa sila pakadto sa area sang Salong, kag pakadto sa Tapi. Just so happen action bright ina iya worst decision ina sang mga residente kagluyag makapauli because ang iba nag-umpisa mga alas 5 pa lamang sang aga ara na sila dira kag nagalaom nga makatabok. It just so happen pag luckily nag-responder ining mga katapo sang DRRM Action Bright mismo kita naka-experience sang masyado kabaskog sang daludo sang tubig. Pag halin naton dito sa area pagid lamang Action Bright, kung going ikaw sa City Hall sa siyudad sang Kabankalan passing through sa area sang Talubangi sang National Highway along Talubangi Action Bright, pag sulod mo pagid lamang sa may area sang City Mall, sa area sang Talubangi, wala ka pa nakalabot sa area sang City Hall. Asusta grabe, tagahawak na gid Action Bright. Grabe, So mga pila ka barangay ditong apektado gid Action Alvin? Totally Action Bright. Inaya pag-istoryahan ta, syudad pagid lamang sang Kabankalan. Base sa nalibot sang aton DRRMO. Upod ang mga kapulisan. Thank you very much again sa DRRMO kay gid upod gid kita sa ila sini nga operation, sa rescue operation. Now ang lugar nga ang area is Barangay Talubangi. Number 1 diri Action Bright. Apektado ang Barangay 1 kay tupad diri. Ikaduha Action Bright, Barangay 2. Barangay 3, Barangay 4, Barangay 5, Barangay 6, inatanan within the center of the city proper sa syudad sang Kabankalan. So kon sa guwa sang Kabankalan proper, poblasyon, may mga barangay pa nga daw ka low-lying area pagid Action Alvin? Yes, ang tupad diriya is Barangay 7, ang Barangay 5, Barangay 6, Barangay 7, and Barangay 8, inaiya facing ka na sa daan nga City Hall o kung sa ila sining Kabankalan City Public Plaza Action Bright. Mind you, again, pagpadulong naton dito Action Bright, believe me, nakibot kita. Nga Kay bisan ang taas na ang area ang ilang plaza, taga-tuhod. Grabe, no? Taga-tuhod, madulhog ka, pagkanto sa may suba nila, amo na ang area sa Barangay 5. Kung facing ka towards sa south, Barangay 6, amo na sa may area sa Punta Rojas, area naman sa San Jose Action na Bright, and even ang Coloso is Barangay 6. Going ina sa balay sa anay congressman, of course, no? Si mga iya sa mga Nilimao Alvarez. Ginbaha man Action Bright. Pag-intindi kong balay ni Mayor Zaiko, Yes, ginbaha man Action Bright. Mga subdivisions, Action Alvin? Mga subdivisions, ginbaha.
Grabe man, no? Wala sang ginpasaylo. Bisa na medyo mataas-taas na nga lugar, Action Bray, if you're going through sa area naman, sa Barangay 9, especially sa ila sining nga relocation site, Action Bray, masyado ka taas na gid. Tagadughan, may ara dito yung nga hindi na masudan, gingamitan na lamang sang rubber boat, Action Bray, para sa area naman, sa area sang Barangay 9 sa ila sining nga relocation site Katagalumapaw naman, Action Bray. Sus. Grabe pagid. Kag pagpabalik naton kay ginpagkamaayo na lang nato magbalik. Sa to say gusto ko magpauli kun tani sa amon dito sa Banwasang Ilog. Ay nakabaton ako sang tawagi kan sa akon brother-in-law nga ang amon mismo barangay and even ang amon puloy kunti hulab ang atop. Pating balay mo? Oh, sang kagahong palang tulab na mo. Ga-cover ta, pero kadumdum ko dito, wala naman ang atop. Pamilya mo, Sir Alvin, kumusta? Ara sa sa subong nagapabilin sa evacuation center dito sa barangay namon, sa barangay Kalubang. And I tell you, but to believe it, Action Bray, nadugangan pag yun ang worry naton. Samtang nag-cover kita, masyado kataas ang tubig sa area sang Kalubang, rather sang syudad sang Kabankalan, mas pagid nga nagtaas ang tubig sa Banwasang Ilog. Kaya mo tong pinakasintro una sa bagyo gani mo. Yes, Action Bray. Why naton ato, kay ang natutukan lang naton kagina because hindi na kita makalabay. That is why nang natutukan naton ang syudad sang Kabankalan. But the truth is, may mas madalong pagid. Ang sa ilog. Apektado, Action Brian, kag Tagalumapaw ang area sang Barangay Andulawan. Ikaduha, Barangay 1, Poblasyon. Barangay 2, Poblasyon, Action Brian, sa Banwasang Ilog. Marikta naman ikaw, inaya sa interior pa lang, sang Banwa. Sang Banwa. Oo. Marikta naman ikaw sa Barangay Consuelo. Tagalumapaw, Action Brian. Grabe nga sitwasyon. Consuelo. Apektado ang Barangay Enclaro. Barangay Manalad. Apektado, Action Bray, ikaano nga barangay sa Banwasang Ilog. Ang next diri ang Barangay Vista Alegre, nga grabe man tagadughan. Ang balay ko gani medyo gintaas-taas ang ganun na, Action Bray. Tagadughan. Sa sulod sa di same ato dumdum mo tong balay nyo to sa San Carlos, grabe ang paglasras kunti tagadughan. May lang wala man kasalbar ang akong to tarak-tarak ang tatlo ko guma. Ang apat mo guma nga Isaya ato to. Aridi ang Isaya. Ang Isaya ato to dito. Damo kay tarak-tarak tawon niyo. Pero bisa ano mo kadamo tarak-tarak kon tubig nang sumulod sa imo impas gid ang tarak-tarak mo. Yes. Ikaw 8, Barangay Kalubang. Ikaw siyam, Barangay Bukana, apektado. Ang Barangay Dangkalan kag Barangay Duguse, 11 palagi lamang. Ang wala pa lang na ang nakasalbar diri, Action Bray. Ang upper portion which is kilometrahe 106 going sa area sa Barangay Dangkalan, pero ang proper itself, Action Brian, wala. So nagapabilin sa gihapon nga ligom dulom ang nga lugar. Sige. No, Action Alvin, kayong oras ko medyo kompleto na. May pamangkot lang ko sa imo. Ining Barangay Lukuton or Lukutan? Lukutan. Di nga parts ang Kabankalan Is upper barangay. Upper barangay. Upper barangay ina. Bikod bukid siya. Yes. Lambot pa ni? Lambot, may mga lugar dira, Action Bray. Sakto na kay nakabaton kami information kagina with Colonel Cruz nga kinahanglan man sila dito sa dapat rescueon. Ang problema hindi gid kaysa masulod ka, Action Bray, sa City Hall sa Kabankalan. Hindi ka nakaagi mo. Believe it or not, ang mga salakyan dito galutaw na. Amo. May report mo, Black and Bright, dapat ilimpyuhan na naman ang makina sini, tanan-tanan. May report sa ato na bidri mo, no? May iloy nga naanod, pating kabataan mo sa Barangay Lukutan. Pero hindi pa di-confirm, gina-check ta in fact si Doc Kailian. Hindi pa makasigurado sila kay ang data nga mga gather nila. Medyo may arasan kabudlayan, Action Alvin, because ang mention mo nga wala sang signal. Wala internet, wala communication. Wala communication. Dito. Via radio, lang ni gurong tawag sini?
Oo. Ang ginagamit na for reporting bla. Yes, abo na action na Bray, dara ko nakakuha sa tsansa kay may nabilin pa sa iya siling nga triple R 111 ang iyang handheld radio. Radio. Naka-communicate ko sa akong to brother-in-law man dito kung kamusta. Pero goods Nga na tong masyado- family mo. Goods na to sila, secured na. May nabilin isa sa balay siling ko dara ka lang sa medyo babaw yung tay para at least ang importante is safety. Patindugil na dasunot mansion. May na problema. Aksyon Radio, Bantay, Bagyo. Action Alvin, salamat sa mga time sa serbisyo mo. Yes, Action, Kinahanglan Brian, kagid sang ilog pila ka adlaw, no? At least, believe ko, action na, Bri, ang pag-responder by the way, sa pila ka mga opisyal nga nagtutok, ka nagpadala, number one, sang ayuda kapag kaon. Number one lang, ang pinaka-importante sa karon action na, Bri. No? Yes, That is why, again, sang nasiling tanan, nagapabilin, nga ligom dulom o kun totally black out sa syudad sang Kabangkalan. Ang banwa sang ilog is totally black out because madamo sang mga puno, nga kag mga poste, ang nagkalatumba may mga utod nga mga Noneko, no? Noseko. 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 Noneko nga sa babaw. Yes, sa norte ang Noneco. Norte. O Noseko ang sa syudad sa southern. Sige. Negros. Aha. Report nagikan na sa patrol ini si aksyon Alvin Grava. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang pinasa. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Bantay, Bagyo. Action Firing Line. Si Action Alvin Grava maka-action didto kaina sa Ilog and Kabankalan or na-stuck siya sa Kabankalan, no? Kay di na siya kalapos pa sa Ilog. That's why nga nakakuha siya sang kompleto nga detalye, may connection sining baha dira subong sa Kabankalan. Aksyon Radio, Bantay, Bagyo. Sige, hindi pa ko makapalawig. Gaba commercial ko for a while ba ka-action kay may mga obligation ko diri pagbalik ko karon kompletuhon kapag hindi nga mga balita. Action Firing Line. Pero ang atong report Action Alvin Grava dulong sa aton sa D3. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. May gabi lang sa mga kauturan ta Rodora Syoko, Joey Ribatado, Jirel Gadudo, De La Cruz Dayna Banon sa DSB, Family De La Cruz, Merley Plaza, Her. Good evening, Sir Bray. Wala kami update. Cartagena, si Palay halin sa gabi. Pamama ko. Ay, gabi yun. Philip Villalubos, din dakpit ni siya man. Cartagena. Sige, si Palay, no? Okay, si Christine Minies Villalubos sa Gamonitor Ban. Barrio Garay, Vico Kralep. Sir, good evening. Greet lang kami di PNB Main sa Apuzaga, Gonzaga, Groay. Reyes kag Dilatori Monitor kami di thanks. Salamat. Si Claire Santiago Canonicato Raman sa Valladolid. Si Paul Spat III, Campania Haniso Holivinia. Good evening, sir. Wala pagid kami update sa mga family namon sa Banwas ang Kawayan. Ay, grabe nga aman. Pero ang Kawayan, subong ma'am tawhay ng Kawayan. Na? Wala may monitor sa Banwas ang Kawayan. Actually, na-interview ko gabi si Mayor nyo Tabuhara. Halos na secure dito sa Kawayan, ma'am. Si Bali Ivani, update man si Palay area, please. Wala gid kami balita kung ano to sitwasyon. Sir, please. Sige, try ko karon nga malabot, sir. Hindi ko kapasalig, ha? Si Jacqueline Marino, good evening, sir. Patamyaw ko na mga anak ko sa Boulevard, Barangay 13. Noren Grace Alcala de Vildos Cosas. Update please si Palay. Kadamo sa nagkakwan sa si Palay. Ang budlay bisa si Palay, ma'am, kay ang mayor nyo kabudlay labuton sa syudad sang si Palay. Hindi basta-basta ma-interview. Ano ang problema, gid, no?
Kita nyo na ang diferensya. Dapat ang aton nga mga public officials, mangin proactive man ni sila mo. Oo, sa mga interviews, pareho sa inyo subong. Dain why ka mo diya sa Negros, dain ka mo nga lugar iya, pero damo ka mo pamilya. So, pagi kung tani sa Action Radio, kag sa inyo nga pamilya, ay sa inyo nga sa opisyal, may interview, para kabalo ka mo, hindi na ito malambot. O, may makabudlayan kung kaisa, no? Pasensya, gid kay kon ma-interview lang na namo sila dali-dali, kami makuha gid kami sa information. Abo nang among trabaho eh. Si Marika update sa halin sa Sineco. Ang Sineco subong padayon pagigatrabaho kay damo-damo gid sang posting nga nagkalatumba. May gabi monitor lang po Pulupandan Palaka Sur. Okay, si Merly Plaza Her Araliwat. Cheryl Bantan at Riz. Thank you. Update po si Palay City po. Wala po talaga kami makontak doon. Okay, why gidi signal may subong sa Negros? Wow, tabako mo na damo si Palay yo. Jocelyn, Marika, okay, si Palay, damo-damo. Si Melvin Piñafiel, Ricky Soriano, nagamonitor man, Georginia Subdivision, Barangay Mandalagan. Si Ellen Regalado, Brian Morden, kumusta ang Kabankalan subong? Wala gid kami update as na subong pamilya namon da sa Kabankalan. Magwalan to na report. Fern Española, evening sa Barangay Lukutan. I'm sorry. Kabankalan, Mag-Iloy. Okay, sige. Evening Action Bray, monitor di gihapon. Wala mayo katulog sa monitor man sang akon pamilya dira sinigaran kaluluoy Ginoo. Okay man lang sila. Leia Ang, nagamonitor man. Shane Anthony sa New Jersey, salamat. Rochelle Fulgencio Susana, si Middle Mist Camelia Goodman. Here in Illinois, ano balita? Sandumanan? Okay lang Sandumanan. Yvonne Boucher, Araman. Ma'am si Susan Ruho, evening watching live case A. Grabe halit ni Odette, Amon Barangay, Payaw, Binalbagan. Ang mga akasya sa public plaza nagkalalukat gagkadamo gid sa mga balay nga naglupad, mga atop, bangon Negrosanon, bangon padayon ng kuno. Gani man. Harris Bartolome, please give me some update in Hacienda Alicante if Magalona po. Thank you. Sa Magalona daw ay gid problema di sa southern part maayo. Kairos Flaky naga-monitor, grabe, this is worst typhoon I ever encountered, but praises Thanksgiving to the God I am safe. Amen. Gerald Geronimo, halong gitanan monitor always there is sa Villasol, Bayawan City. Be positive and think positive mga palangga. Thank you. Merly Gonzaga, Nolinda Auditor Lapo sa Gire. War M. Dayap, Action Bray, kumustahin ko lang pamilya ko, nanay, tatay, sa Puro Kalubihan, Barangay Tagukon, Kabankalan. City, kag sa akon utod, wala ako balita sa ila, wala sila signal, kuryente, kag may radyo kamuda, naitay, kumusta kamuda, tuto gali Wow. Martin Aliling po, why to subong kuryente? Charlene Arnaiz, Jennifer Kanyiti Bangkat, watching in Kuwait from Hinubaan, Bacolod, very sad. This typhoon, Odette, grabe halit ni Odette. Sil Javier, mayang gabi Action Bray, monitor kami day uman, update lang kami sang Bagyo Odette, Lakar Luta, salamat gid. Florencia Villacampa sa nagamonitor sa La Union, Warren Ortiz. Ang Kawayan, wala sa may report nga dalagto, Ma'am Kampanya. Cheryl Bantan Artist Araman, mag-eleksyon na naman, hope na ang si Palaynon mag-vote wisely. See? Kumudlay labuton sang mayor nyo to. Si Tucci Moore Araman, Germany. Kag isa pa subong, basiway man to signal man sila, but sildam kami mag-interview sa mayor nyo sa Sipalay. Yani Cruz, sildam, kaya nga, doka budlay basta. Si Alig Faith, naga-monitor man. Araw Ortega, Action Bray, monitor lang kami diri Saudi, Riyadh. Thank you, Action Bray. Sige, mapawayway lang akon, sini nga puwak, balikan ta ka mo, kay sa dugang pagin nga mga updates. Last 8. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa,
kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang maring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong
nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles,
ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire ito my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sing COVID-19 pandemic, madamo sing company. Pero wala nagasabat ang Sineco, ano? Ang Sineco subong may ara sila sang libreng pa-charge dira sa office nila. Di kung taga barangay kabog ka makadto ka ba na ka ma-charge? Action firing line. Ay sorry. Action firing line. Nakayuho man ko sa post niyo. Sige, last 8:19 na. I-check ko bin diri sa Bacolod Bakaksyon. May pilagid man ka pamilya man diri, pila ka individual man diri nga piktado, pila ka barangay, kag pila ka pamilya ang way nagid pulian nga balay. Action firing line. Korte man no. Siyang ang halit ni Odette no the way gid ga expectar nga mo ning resulta perti na. So ti anon ta nagaling check naton si action an si si Madam Pasitatero kay nakapreparar na to. Action firing line. Kung kumusta ya diri sa syudad man sa Bacolod, may lang gani kang ulan kagabi, hindi gid tuman ka kusog bala. Kay kun makusog gid siya diri sa Bacolod, siguradong Bacolod ni puwerte man ang pagsaka sa tubig man. Action firing line. Oo, puwerte man ang pagsaka sa tubig diri, mga kaksyon. Ang amon di atop gani ubos gid ginlupad grabe ang hangin ni si Morita niya sa Hacienda Lumbia dos sakop sang Barrio Alicante, no? Good evening, Sumbray. Amo lang to ang hasik ni Odette. Law sila na ikumpara kay Yolanda, Bray. Daw shocking lang na baskog ya, Bray. Pero Bray, aksyon na radyo gid matian namon. Ati siga. Basta bisan no pa nga sahi sang pwersa kung nagkalabalda kita perdig iti tananda. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang pinuno sang DSSD diri sa Bacolod si Madam Pasitatero. Ma'am, good evening, live sa Action Radio Bacolod si Action Brian Morden.
Good evening, Action Brian. Good evening man sa tanan nga pumuluyo sa Bacolod City. Aha. Kag ang tagpalamati naton. Yes, ma'am. Ikaw isa man sa nagpulabog taw halay pa kagabi hasta subong so far. Ma'am, anong update na ma'am? Anong data naton sa affected nga mga families, ma'am, barangays kag individual, ma'am, so far? Oo. So ang kagabi nga gintagaan naton sang serbisyo sa mga evacuation centers, may ara kita nga 30 ka evacuation centers, no, and that includes schools and other may ari ko nakita ang mga private nga mga lugar no, kung sa diin ginbutangan sa aton nga mga evacuees, no. So we have 30 identified venue or evacuation centers. And then total number of families affected is 1,220 as of 6 a.m. kaina. So pero sa subong hapon may nagdugang naman din, no, sa aton nga lista. Wala pa ko ka final gid. And ang total number of individuals is mga 4,986 ang aton nga inpasulod sa evacuation centers naton. Diri ma'am sa Bacolod, anong ang barangay gid nga mas madamo gid ma'am nga nag-evacuate kagabi? Ang damo gid Banago, no? Kay we have 3 identified evacuation centers para sa taga Banago, no? We have Banago 1, Banago 2, and the elementary school kag ang Domingo pag may iban pagka stay dito sa Abes 1, no? Or Abes 2. So, sila gid ang may pinakadamo nga mga nag-evacuate, no, nga mga pumuluyo. Kag dason ang sunod sininga na may pinakadamo ang Takuling, tapos ang ano pa ni? May mga Singkang Airport, no? So, ang mga dalagko nga mga barangay sa amo man ang may mga damo man nga mga evacuees na stay sa evacuation center nato. Ma'am, inang may pila ka barangay or pila ka puloy-an nga mahambalaton totally damaged, ma'am, diri sa Bacolod, subong? As of today, this afternoon nga gina-submit akon sa mga barangay. Hindi pa ni kompleto, mga 14 barangays pa lang ni. As of the 14 barangays, we have 138 totally damaged houses. Wow. And we have 1,155 na partially damaged as of this afternoon. So ang ining mga way nagigin na napulian, ma'am, subong kapabilin sila sa evacuation center. Oo. Yes. Oo, kay amo ganito nagambal ako sa ila nga wala pa nag-close ang mga iban nga evacuation centers. Ti amo tong hambal nila nga because ang ila nga mga balay was partially damaged or totally damaged. Grabe. Nagapangita puro sang istara nila. Ay ni ma'am, mga higad suba ni or iban sa mga informal settlers gid mismo ginlupad lang gid sang hangin do mo sina. Ang laban sini sa mga higad sang baybay. Pag ang iban sa mga creek man o dalom tulay siguro bla na nagkalaguba man. So maamo ni ma'am, may like sa sunog, may batunon man isla from DSSD financial assistance. Oo. Sa umpisa to sa evacuation centers, may ginhatag ang ato ng syudad man sa ila na pagluto. No, ginutuan naman sila pagkaon na linsang gabi sa kainan. Breakfast until now, no? So may serve sa ila pagkaon. And beside that, may ara pagid kitang ginhatag nga food pack sa aton nga mga affected families. And probably sa Monday, we will process na sa mga needed documents para sa financial assistance nila. Pila man siya, ma'am, sa totally kag ang partial, ma'am? So, kung sundo namon ang sa una nga pagpangatag naton kung total ganit 10,000, no? Kung partial 5,000. So, ano pa ni namon kay Mayor kung that this will be the same formula or amount ang i-apply naton ni probably ang manigyapon siguro. Hindi siya mandated, ma'am, no? Kumbaga may mga changes na gali na mo sina. It's up to the local government unit kung pila gusto nga ihatag sa financial assistance. Pero
sa alin sang sugod kay Mayor Bing, Aha. amo ni ang iyang ginahatag kung total gani 10,000, kung partial gani 5,000. May mga ang renter daw ma'am, way na sila labot guro ano? May ara. Wala na sila o wala na. Wala na. Sa tagiyan lang kabalay kita. Aha. So subong nga damo, pila to ma'am ganit ka puloy-an ma'am nga pila ka families ang ara pa sa evacuation center kay way na puloy-an nila again ma'am. May ara pa kita na bilin sa ATCS2 na mga 56 ka families with 137 individuals. Kag may ara kita sa ATCS3 nga 20 ka strandees. Kag may ara man kita sa may ganito man. Sige. Mabini siguro. Gamay naman lang. Gamay. Ini nga mga pamilya nga nagkalabilin, amo ni silang may mga affected nga mga panimalay, no? Kabanago, may ara pa man kita nga nabilin nga wala pa ka balik the 65 families pa. And gina-process man namon ang ilang mga food packs para nga makapangita sila ani sang ila temporaryo nga pag puluyan. Pero ma'am, so far sa Bacolod, I don't know kung may ara ka mo sang data dira why di ma'am sang mga injured abi or may kaskwalidad kita so far ma'am no, daway no? Waay, salamat din sa Dios no nga na-spare kita although nga naigo aton mga balay. Pero in terms of injuries, wala kita sa Bacolod. So thank you, Gid. Mo nang pinakamaayong balita pagidira. Sige. Probably because of our preemptive measures, no, nga ginpangsaylo ang aton nga mga pumluyo sa safe na lugar before mag-abot ang ini nga typhoon. Kay they could not even imagine mga 10 or 11 kagabi may gusto pa i-rescue gani, no? Kay siguro daw nakulbaan sila sang tudo nga hangin. But we told them nga hindi na pwede kagwa ang mga rescuers kay tudo-tudo na tong ulan. So they have to seek for a safe house nearby para nga ma-safety man sila. Pero kagabi ma'am, kabalo ko nagkadto ka sa areas anda sa siniman nga adlaw. Hindi gid man guro to masunod gid yang health protocol ma'am no. Sa sulod sang kwando ko budlay gid no. At first, ang amon ni Istoryana is one family, one room. Okay. Pero daw nakita mo, grabe gid ang response ng mga tao, no? Kulang. We were caught unaware. May iban nga mga tungod sa sardinas. Pero they are all one family gid man, pero tidamo lang sila. Pwede guro ko na. Pwede guro tupad balay lang ang kilalanay lang gid bala no? Do amo. Kilalanay lang gid. Yeah, oo. So, kapag pati everybody was so busy na doing their own task. Wala na gani na lantaw tong ilang mga temperature kagabi. Correct gina. Sige. Ma'am, basi may ara ka pa gusto ihambal sa Bacolod nga way ko pa na pamangkot go ahead ma'am. Isa lang gid no for this is addressed to all the punong barangays, no, and the social worker in charge of the barangays to submit the list of their affected families. Correct. Ang affected houses nila. Kay gusto ni Mayor nga itagaan isang earlier nga pagtamod kag madasig nga pag-responder sa paghatag financial assistance. I see. Last na lang gid ma'am kundi mapasa sila mga pila man ka days ang process sila. Semana. Tani yung gina namon sigahom nga within 1 week matapos ni no kay kung kompleto man lang ila papilis, they have the picture of their house, ang total certificate of indigency, certification nga affected sila kag ang ID. These 4 requirements kung okay na ni, mga dasig ang proseso na. Sa bulig ni Barangay Kapitan ti mas madasig-dasig lang ginamagamo sina. Oo, para magdasig-dasig. Magdasig-dasig. Sige, ma'am Tiro, ma'am, salamat gid sa mga serbisyo tonight. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Halong kita tanan, ma'am. God bless ato. Merry Christmas and thank you, Lord, for sa aton nga kabuhi nga nasalbar man. Thank you very much sa tanan. Thank you, ma'am. Merry Christmas. Action Firing Line. Si Madam Pasita Tero Bakaksyon sa DSSD. So may assurance nga makabaton sang financial assistance sa aton sa mga affected families and 10,000 pesos pero check pa ni nila sa kay Mayor pero mas probably amo naman kay maghatag kada karon sa totally
damage sa 5,000 pesos. Anhon man na nila man? Action firing line. Kagamay niya katama sa 5,000, ibakal mo sang haligi, dira kag tukod-tukod. Ako nakuko na lang, 10,000, okay gina, ano? Sa partially, 5,000, okay gina. Bakal-bakal tabil-tabil na, ano? Ay, sus ka pigado pa daan sang sitwasyon subong. Action firing line. Sige, last 8:30 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Pagbalik ta karon dugay-dugay, dugangan ta nga aton sini nga mga balita kay naga-try ko contact dito sa syudad sang San Carlos Makaksyon. I-check tani kung paano gini napatay ning isa ka persona. Kontak man ko sa Moises Padilla galing kay medyo alanganin pagid, no? May nagapinamangkot diri mga utod tang taga Sipalay pero wala to sa Sipalay. Ang iban din emotional na sa mga chat nila diri sa ato, no? Kay hindi lang makontak families nila dito. Via Action Radio Bacolod makabati sila kontani. The problem is why ito signal subong sa southern parts ng Negros Occidental. Action firing line. Amo ng problema gid nga dako. Anyway, sini nga bahin sa aton sini nga pagpangalanga dulong sa aton. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo. Si Joseph Elentorio, kumusta na guro barangay Oringaw akon ka barangay kag kaparyentihan ilabi na gid sa nanay ko. Ang Oringaw daw ay malawagan, no? Sa mga ang grabe nga baha gid to ara sa poblasyon, no, sang Kabankalan. Joseph, again, naliwat kuno ang bagyo Nitang sa 1980s sa Kabankalan, Municipality of Ilogman, dalom tubig. Mercy Lausa, good evening po. Update po si Palay Lausa family, wala na kaming contact please. Hindi sila makontak. Ma'am, kaya ito signal. Si Middle Mist Camellia Goodman, 24 hours nga wala contact family ko sa barangay Handumana. Nagsobrayan more than tuning here in Chicago, Illinois. For more updates, thanks info about Bacolod City. Hello, Ma'am Tasit, no? Ang Handumanan daw tawhay, no? Duway gid sang in report nga kwan sa Handumanan. Diri lang sa coastal areas. Romy Agsa, may gabi, humalumi na. Good evening, sir. Ask ko, sir, kung may biyahe lang buwas ang Ceres pakadto si Palay. Di ko kasabat gid ma'am kay Ilog Kabankalan subong gina-process pa. Si MGHZ Regal, good evening agsobray, pa-update man sitio Kanjakap, Barangay Tapi, wala gid to signal halin pagapon. Hindi naman makontak amon pamilya maski ila gawori gid kami. Hindi kami to kontak ma'am. Amon nga reporter ginato do hindi makontak sa Kabankalan. Si Casey Porvis Araman, Cheryl Bantan at Tris, thank you Sir Bray, keep safe always, monitor pa rin, hope na magbalita na ang Sipalay kay kabudlay gid bala nga waay ka makontak bisan isa didto. God bless you po, ingat, salamat kid, God bless. Sige, Aro Ortega, gamunit, okay, nabasa ko na kayo na. Si Nam Cha Iyon, nagamonitor man from Maribeles, Bataan. Carol Montuya, National Printing Office, Quezon City. Salamat gid. Sige, ma-relax ko. Paki-share lang sa live ta, las 8:34. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon, even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton na serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilog sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpanigos sa katawhan. Ang DYEZ actually radio karon sa ulan sa music station. This is the first music station to be distributed sa Bacolod. So 1969, it was a music station dito kilala to dami video ang sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations that nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why hindi na naman ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 1967 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. That's the part of my part of the year na nagsulod ko na nagkamong kulita at that time. Assumption into office pagkatapos sa resolution. Pagkatapos isa so that's how Aksyon Radio started. Sa music station and later as news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely or salin sa huna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato din responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami, dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagidlo, no? Nga ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan virador aran sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati
sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang aksyon. Postito ko na ho. Action Firing Line. Sige, thank you gid sa information, ano? Salamat gid, ano? Sige. Okay. Si Len Heroy, need nila help. Municipality of Hinubaan. Sige, check na to na bi, ano? Sige, salamat gid sa mga information nga ginapadala diri sa aton. Dali gid lang. Kay check tabing Sineco abi action anbe. Kung masabat silang aribing number ni ano ho. Kay na paning ako man nga panawag tod sa ila man ni Joe Kwan, why mi nagsabat sa mga tawag ta. Intindihan ta man sitwasyon nila, no? Nga medyo masako sila for once lang bla nga makadulong kita sang pinakaulihing information sa aton sini nga mga konsumidor. Action Firing Line.
Kay ti kun waning bagyo mga kaksyon Why man tani ni kalatumbang poste Manila mo galing kiti why tani gina-expectar nga bagyo nga ini. Action firing line. Ulo antos lang kita ginagmay sini mga kaksyon sa aton sini nga sitwasyon. Ang balkobla check damo giguro sunog na una aksyonan be. Kadamo sa nag-info sa aton nagalinong baanay ang fire truck agas ang kwano sa sunog sige check tabi. Action firing line. May nagareklamo nga Seneco way panagsiga, may ara nagreklamo man nga inang ang signal sang internet ga kipaw-kipaw ang aton sining ang telepono di makamatawgan kay okay lang na di kita sagigid too much nga magreklamo sa importante nga subong buhi kita kag ginlabyan ta ni Odette di nga way tiyan nagkala disgrasya. Action firing line. Kay nang kuryente makuha na mabalik lang na maka-aksyon. Signal sa internet, mabalik lang na. Pero kung mautas ka buhi mo, disgrasya kagit. Action firing line. Si Michelle May Galandable. Ma'am, gakuan kami ga-contact kami mama sa Seneco. Ga-contact kami kay hindi sila makontak sa tangob to kuno. Posible ining sa kwan, ining sa ining ang sunog sa tangob ni. Okay, ari sa aton sininga linya. Taligid lang kay check to si Mama Lu Abi, no? Alas 8:51 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Sige. May lang kay nag-sabat sa aton si Mama Lu sa text naton. Ari na nag-ring si Matinion. I-check ta Abi, ano? Para at least makwanta ni mapalabot to si Ma'am, good evening. Yes. Pasensya. Sorry, wala ako untas sang sabat man sa mga adi sa rin ako sa balay, wala man untas ang pamangkot sa party sa brown out. Iway ko nagiparahan ng imo text. Sige, no problem, ma'am. Bali ba, subong naka-live kita, ma'am. Oo. Anong pinaka-latest updates ng Seneco to subong, ma'am? Actually, sir, damo na ang mga feeders na kanami kaya isa nag-super typhoon kita. Actually, mga amo niya categories ng typhoon, it takes months para na ginapadala na di mga linemen sa iba na mga lugar para mag-restore ang power. But we are blessed na hindi kita natamaan ng super typhoon. So we were able to restore our area, mga feeders natin kakainan sa aga, especially ang BS, ang Burgos feeder. However, may ara kita sir mga areas na may power ang main line pero sila wala pa sang power because may mga isolated cases kita sang wire down, pole down, mga nagkalatumba bala. Of course, maintindihan ta na kay tungkol sang super typhoon, category 4 nga daan. Yes, correct. So, amo na isa sir, may mga areas sa amon diri may ara na kami mga sa EF3 may mga ara na kami areas na may suga pero kami diri wala pa because may mga isolated troubles kita. So for those nga natingala nga ang ilang na main line may power na ilang iban nga lugar nga na belong sila sa feeder nila, it's because nga na-clear na nadaang linya. So hindi ta kapadali-dali ng energize sa aton mga area not until nga ma-survey naton kag ma-secure nga wala sa mga live wire bala sir kag mga pole down kiti once maghatag na ta power delikado man na ang live wire mo basi bala may makatandog na tawo or sa lakyan ka magkala kuryente. So amo lang nagid madutay lang tanga pasensya kay it's good and it's a blessing na bisan ng super typhoon kita nakapasigya kita within a day no after tangkwan na kita nakapaamat-amat kita pasiga. So jutay lang naton nga it's better to be safe than sorry. So napangayo lang naton sa aton nga mga aton mga member consumer owners nga jutay na naging na pasensya ako ganit rin nga nalalain man kay namon water nag-depend man sa kuryente so wala pa man kami batang amon mga neighboring nga mga purok may mga ara na. So siring hindi malulat-ulat na ka-clear ta ang linya before kita magpasiga. So amo na may ara kita mga areas na wala pa nasigahan, may areas na kita nga may suga na. So meaning ang outside Bacolod ma'am totally subong blackout pa sila. Only here in Bacolod. May ara na kita sa mga areas sa Talisay, actually si Talisay naton, Talisay 1 and 2, feeders 1 and 2, may suga na kita. But I don't know sa ibang co-ops, I think na parehas man ang aton mga trouble, no? So I think ang iba nakapaamat-amat naman sila pasiga, but sa South to Kagapigit sa Hanot, sa Baguio, I don't know kung ano ang sitwasyon dito sa South. But as far as our coverage area is concerned, though at least nag-amat-amat kita kag okay kita, why kita nakamaan. So, abi ko gani, ang iba abi, saling nila ko ng mga 3 to 5 days, abi ko kanangid, but it's
blessing na may mga areas na kita nga napasigahan. So most probably subong ang gabi madamo-damo mga pila na ka-porsyento ayan mapasiga ta ma'am. 24, I think 24/7 ang aton mga linemen kag kami man sa task force na nagabat ng telepono. But sorry lang yun, Sir Brian, ipagalo ko lang Sorry. yung aton nga telephone system back down man, kag ang aton nga internet system sa office back down man. I think it's gidya ang aton gidya nga telco ang may problema. So basi na panawag sila sa office nga basta wala sila ginasabat. Actually may trouble gid ang aton nga telephone system wala gid sa hindi kita kasabat because wala gid. So amo na nga problema man kita damo-damo. So ang aton nga actually ang aton nga ang aton gali nga helpline sa aton complaints is 24/7 man. May sa shifting sa office na pwede dito sila makakadugid kag makareklamo kung anong trouble sa ilang lugar. And also ang aton mga consumers, ang aton consumer members, kung those na gusto magpa-charge sa ilang cellphone or ilang mga emergency lamp, outside sa aton office, may ara kita dito sang area na pwede kita makapa-charge kag libre lang na siya. Yes ma'am. Ma'am, may concern kami diri kay gabing mga chat sa amon subong while nag-interview ko sa imo and before pa sa imo. Sa tangob may naglupok ka transformer to kuno ma'am subong nagakalayo to sunog pangayo sila tabang sa tangob. Actually ang tangob na siga na, I think siguro amo na ang gulpi lang na napatay ang kwan. So, na-report naman na siya, sir. I-follow up ko lang. Actually, hindi man ka kadali-dali dayon, tinamo-damo troubles, but I think i-prioritize man na nila. Especially kung may mga nag-inopo ka transformer. So, damo-damo kita troubles, hindi lang guro 500 siguro ang troubles sa aton. So nagapangayog kami sa pasensya sa aton mga aton member consumer owners sa pasalamatan tanang gid. Okay. Tomorrow, damo-damo na kita siguro sa mga areas. Kasi kung damo na Burgos feeders, as these feeders kompleto naman, pero may isolated lang. Ang 3 feeders, 1 and 3, may power naman. Ang 2, I think, at ang suma feeder nato may ara naman. Kalisay may ara na kita. Ang wala na lang nato na sugan, I think, ang reclamation feeder nato. Wala pa kita sa may napagtigahan sa ila. So, amo na siya, sir. So, tangob, abi ko naman, mambalsang naga-info di sa aton, ginpasiga nga may ara pa sang portion nga wala na clear ang area. Posible mo na naglupok siya. Amo na posible. Siguro, hindi pa siguro siya. Basi ang transformer, ganyan siya may problema. May diferensya. Before kita magpasiga, gina-clear ta na ang linya. So when kung maglupok transformer na siya, I think na apektuhan na sang heavy rain kasi sa aton nga tudo-tudo nga hangin bala. So basi ang muna siguro, actually before kita magpasigado, tag-i-answer mo. So di man tagro malambutan Domingo no? Nga magsililiga tanan. Kaya balila to 3 days ko na, but anyway nakapasiga kita kanina. So it's a good sign nga nga makapasiga kita ahead sa ating estimate na time. Sige. Ma'am, salamat kasi mga serbisyo may gabi. May gabi. God bless, ma'am. Sa amon. Yes, ma'am. Thank you. Action Firing Line. Action Radio. Bantay Bagyo. Amo ang sitwasyon sang Sineco mga kaksyon So wala tulaton talang ano to action ang sunog base amo ning gindagsa sang fire truck kay may mga nag-report di from Handumana ng fire truck na dito nagwa naman si Matinion. Action Firing Line. Base may arata na sa initial information coming from patrol aksyonan ano tong sunog aksyonan? Sabihin way gasabat ang bombero. Wise lang gasabat. Si check tabing patrol abi basi on the way sila kung din i-reactionan. Salamat ginaksyonan. Action Firing Line. Daligid lang kayo ang mga kauturan ta diri sa aton nga live nagapinamangkot pagkadamo din ang sunog kay ang fire truck nila subong nagaginuwa sa malapit sa area nila kung anong sitwasyon nga ini. Action Firing Line. Base amo ning sa Ma'am Michelle, base ang sunog ni amo ning gina-report mo man diri sa ato nga nasugid sa tangob dira nga nagasiga sa subong transformer da kag galalain sila kay dapat kuno ipatyo na lang i-off na lang anang linya sang kuryente dira sa may barangay Tangob kuno kay nagasiga naga-i-grab iya. Action Firing Line. Di delikado gid man ina. May mga pumuluyo may mga tawo mo. Kag basi bla kon mag-igo pa na karon sa mga puloy anda ay nano nga sitwasyon man. Lain gid yang sunog Lain gini ang sunog. Why day subong bombero si Ma'am Michelle. May lang kay report sa aton si Ma'am Michelle Dable Si Ma'am Michelle May Galan Dable
may sunog sa Kabugwason. Sa Kabugwason, Barangay Mansilingan, amo tong ginadalagan sang bumbero gali kay na mga 10 minutes ago na, no? Ang bumbero, ano? Action firing line. Sige, sa Kabugwason, Mansilingan, according sa mga tao diri, di available patrol ta. Why siya? Nagalakat, ano? On the way pa. Sige. Action firing line. Pasensya gid action ana. Layo pa sila, sir? Layo pa sa area. Oo, kay wala sila idea una sa kung diin gid ang specific nga area. Kay matugan ang landline nato Di gid maka-contact. Hindi siya pwede maka-call landline to landline. Ay, nano nga sitwasyon. Amo na galing nga kwan ka mo. Whole Western Visayas to may problema. Sa mo nang ginahimo yung subong sa aton landline to cellphone ka mo gali. Sige. Thank you aksyonan pasensya gid. Action firing line. Naton ng patrol karon na. Ara na on the way na sa Kabugwason para sa report pagka-aksyon sa Tangubway Mania. Lain ni mga sunog, no? Sige, Ma'am Michelle, ang imo ng problema to na. Bati ano man to kay naguro sa kwan sa interview ta kay Ma'am Malo na related na to kag iya na to i-relay man sa mga linemen nila. Action firing line. Why nakita oras sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon ni Action Brian Morden. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa sa mga ditalidugang sining sunog or anytime kung ma-flash naton kura ng patrol. Maghilibati kita buwas sa wagyapon ng istasyon kag oras mga ka-aksyon. Ano? Mga aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Komentaryo, issue,